Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time, 1:57. Ang oras ginadulong sa inyo sang Scant Marketing. Taghimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by New Emperador Double Light, Doble Suave, Doble Sarap. Drink responsibly. Ang ining oras ginadulong sa inyo sang Royal True Lemon. Epic sa sarap, epic sa kulit. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality.
Mayong hapon sa iton mga palangga nga mga tagpalamati. Welcome sa aton pagpangalagad karon nga hapon sa palatuntunan This is My Life, Miyerkules nga adlaw. Nobyembre 20 na, tuig 2019. So manayanaya nga kahaponanon para sa tanan. Especially na sa mga nagapahunay-hunay kag nagapatunaw-tunaw. Kaya tinakapanyaga na nag-relax na tapos na kaon, tapos na pulo pang himos. Relax lang kag sulusandig upod kay Tita Wilma nga nagapamating inyong mga dulunggan tubtub-tak na alas stress kita diri sa This is My Life. Sa kutob sa aton malabutan sa sininga hapon, sa ilamantag sa mga trabaho nga nagaupod sa aton kag sa mga nagapulo pahuway sa iban nga lugar. Ilabi na sa iban nga pungsod nga nagaupod sa aton tag sa kahapon. Hi and hello sa inyo tanan. Kag syempre sa siniman nga hapon ang aton matahom nga lalantunon upod man ang inyo mga panugdaon sa karon kag ang inyo man mga pagpanamyaw. Sa sulat nga aton pagabasahon halin sa isa ka anak sa natabo sa ila pangabuhi nga wala sila makahibalo sa diin ang ila sa amay subong. Pero do ginakonsensya man siya, no? Concern siya sa iya sini amay. So, pamatian na ito ng kaundan sang sulat sang taga-syudad sang Iloilo, taga-Pavia, Iloilo. Na? Kag pwede ninyo ma-share man ang inyong mga opinion sa karon, kung makarelate man kamo o kung mga good comments nga aton mapaambit sa aton tagpadala sang sulat. Pwede gid ninyo ina ma-type karon para sa itong text hotline 0938-225-5017. Again, 0938-225-5017. Hindi gani sa aton man Facebook Live. Kung naka-Facebook Live kamo kay ara kamo nagatanaw sa inyong mga cellphone, kung ano man dira nga mga gadgets o kung sa inyo man desktop, basta ano gani may wifi lang tawi ari kami. Hapos man lang na kay open mong imo Facebook account, search mo lang Action Radio Bacolod. Kita mo dang videos, click mo. Pagkatapos my live, click mo man. Pwede na kita maka-updanay ni Tita Wilma tubtub-tak na alas stress. Tandaan nyo lang, syempre, ang inyo mantag sa ka-horoscope. Wala man nato ni na ginakalimtan upod ang inyo sini mga lucky numbers. Gani, relax lang ka mo dira kag sa mga nagapamangkot naman sa update sa dalagan sa aton panahon karon. Ihatag man ina ni Tita Wilma kay ang gamay lang naton nga nahibaluan dira nagahuyang but sing na nagaluya na nagaluya si Bagyo Ramon. Kag hindi nagid siya siling nga mabaskog tropical depression nagiling siya pero kay ti may ara pa isa nga manugsulod na okay lang, relax lang ang ato na matahom nga lalentunon para sa inyo sa sininga hapon. Halin kay Matt Monroe, You're Closer to Me. You're close.
To me from Matt Monroe, para man sa itong mga palanggang mga tagpalamati, kay siyempre Connie Francis, wishing it was you. Pero siyempre anay sa itong mga kauturan nila sa mga pagkinanglan natin sa mga matahom, kay mga preskang nga bulak para sa itong mga palangga, hindi gini para man sa mga okasyon nga gusto ninyo dikuran sa mga freska kay mga matahom nga bulak, ara lang na sa Ferrero Street sa likod sang Bacolod Base Center, diri sa siyudad sang Bacolod. Pakadto sa reclamation area. Pagalin mo sa Bacolod City Public Plaza going to reclamation area, wala na siya nga bangga. Bisan magpasiplat ka lang kitao na ina. Na? Pangitaon mo lang dira ang Johnny and Christine flower stand. Pero pwede mo man sila mag-contact sa cellphone number 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. Di kung mag-agree ka mo sa presyo kag sa pagplastar sa mga bulak, okay, go. Pangitaan nyo lang na si Inday, May o kon si Tintin man. So sa mga nag-upod man sa aton sa sininga hapon, sa nasiling na naton, madamogin nga salamat kag maayong hapon. Ay abaw. Ang ato na text hotline, daligid lang ha. Tita We, good PM. Greet ko lang boyfriend ko nga gwapo sa may manapla. Baw, si Sally sa Agisan. Salamat gid kag maayong hapon sa inyo. Good PM, Tita, please greet lang. Basta magbasa ako ni Gani Miara na sa mong na yun. Please greet sa mga upod ko kay Junjun kag kay Mark Jason. Tita Gemma kag ng Gloria gapang laba kag kay ta Judith. Ga putos lumpia. Ano ang klase lumpia? Ang gapanamyaw Rico sang Felisa. Thanks, Tita. Sa imo Rico, madamogin nga salamat maayong hapon lang. Alas 2:10 na Action Radio Philippine Standard Time. Ang aton man nga DTX 500 capsule. Hindi man na naton pagkalipatan. Ina para man sa complete management sang aton atay, ang aton liver. O galion tan adlaw-adlaw tungod ang DTX 500 capsule ang may detoxifying compound nga nagatinlo man sang aton atay. Kung maghubag na ganing aton atay dako na ina nga problema, di ba? So ang siling bala naton nga early detection kag early nga pagbulong makapahagan-hagan kag indi kagid iya mabutang sa katalagman. DTX 500 capsule para sa imo healthy nga liver. Pwede ina naton mabakal dira sa inyo lugar, sa mga mga butika dira sa inyo lugar diri man sa amon sa siyudad sang Bacolod. Pero ang good news lang dira is pwede na kita iya makabakal online. Kag ang authorized nga online distributors ng DTX 500 capsule amo ang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag ang Klinika di Alternatibo Medicina. Amo ina sila ang authorized online distributor sa DTX 500 capsule. Kung magba-purchase or mabakal ka mo online, pwede ka mo iya ka log-in sa www.kalusuganyan.ph kag pwede man sa Facebook page sa Kalusugan Yan. Kag pwede pa ina ma-deliver sa inyo balay. Okay? Alas 2:11 na Action Radio Philippine Standard Time. Relax sa pagbalik ni Tita Wilma nga eton mansulat nga pagabasahon pagkatapos sang mga ini. Pamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapa
may dala paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negro sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Uplan libre sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa syudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Uplan libre sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Uplan libre sakay. Sakay na. Sakay na. Uplan libre sakay.
Sa kada terminal sa mga jeep diri sa syudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Oplan libre sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Oplan libre sakay. Sakay na! Sakay na! Alas 2:19 Action Radio Philippines Standard Time. Sa mga conscious sa ila sa ni skin, kinanglan nga maging makinis always, maputi, problema sang itom-itom sa ila sini mga siko, let's say siko tuhod sa inyo bukong-bukong sa tiil, buko-buko, dabla sa inyo tiil, bala, na? Hindi gani sa inyo underarm or sa inyo man ilok, o kung diin man nga parte sa inyo lawas nga nabudlayan ka mo magpaputi, ara ang atong Celebrity Kojic Soap, na? Gamitan ninyo, halin sa guya pagkado sa bugos nga lawas, kag ipabilin sa sulod sa isa tubtub 3 ka minutos antes bunlawan para sa maayo man nga resulta. Higap mo ba daw kahamis, gibla daw nakuha gid ang higko. Kung may mga blackheads, whiteheads ka mga problema, yes, gamitin ninyo sang Celebrity Kojic Soap. Kag sa mga nagaedad-edad na the best ina, kay nga agi na stretch sang Celebrity Kojic Soap ang inyo sa skin para younger looking. Pwede na mabakal dira sa mga tindahan, kag butika sa inyong lugar, dili man sa amon sa syudad sa Bacolod. Ari lang available sa mga butika sa tubangan sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Ara dira sa Farmacia Caro, JDN Pharmacy, RX Trade Drugstore, Mims Pharmacy, di ba tawe? Ara dira. Kag syempre sa Pacific Pharmacy, kag sa Jex Marketing, nga nahamtang man sa idalom sa Action Radio. Alas 2:20 na Action Radio Philippine Standard Time. Tawig-gwit lang ko mga barangay tanod sa Mambugsay, Kawayan. Maayo lang nga pag-seminar, kabay pa nga magamit man ninyo ina sa aton barangay. Thanks si Mark Nita. Okay, 2269. May damo gid nga salamat sa inyo. Kag kay Hinidino Cades, nga nagapanakayon sa tunga isang kadagatan. Hi and hello sir, thank you so much. Ginatamyaw niya na lang ang mga Negrosanon. May damo gid nga salamat. Kag yes, tamyaw ko lang sa Palaka Sur, Rexon Escamilla. Kag watching from Hong Kong, Christine Galoyo, may damo nga salamat. Good afternoon, Miss. Pakigreet lang kay Luz Rubinos from Brilliant Wops Nicole. Ay, siguraduha. Good afternoon, Tita Tamyaw ko lang da sa Suba, Suay, Himamaylan City, sa mga Sayo family from Kind Roquero, Sayo. Kag dira man syempre sa Purok Progreso sa Barangay Takuling. Kay Mama Michelle by Ken, how are you? Mayong hapon, salamat gid. Kag kay Inday Gia Ebro, kag kay Rose Buena Vista. Relax anay. Kay mabasa si Tita Wilma sa aton sulat subong nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay
Ang aton tagpadala sang sulat sa karon nga hapon, nagapangayo si Tita We Anay, pasensya sa imo, medyo ginutod ko lang kay kalawig-lawig kid, ha? Daw rewrite ko lang, gin-compress ko ang letter mo kagin print, ha? Taga Pavia, Iloilo. Kag nagapatawag siya kay Leon Joy. Ang sulat ni Leon Joy nagasiling, Dear Tita Wilma, Hi ta, good afternoon sa imo, kag sa tanan nga listeners ng imo program, This is My Life. Just call me Leon Joy from Pavia, Iloilo City. Tita Wilma, halin sang gamay pa ko, hasta nagdako, I was so proud of my father who, despite of his being a single parent, was able to raise me up and two of my other siblings well. Tatlo kami ka mag-utod ang iya napatapos sa amon kurso. Siguro, it was a mix of compassion and admiration that made us so proud of our father. FYI ta, abi mo hindi ko nakabalo for your information na. FYI ta, nagupod sa iban nga lalaki ang amon mother sang gagmay pagid kami. Kag nabilin kami sa amon amay nga nakapundar sang negosyo. Junk shop ta Wilma, nga nag-ayo ang iya kita, hasta na lang nga nangin isa siya kay used car dealer. Mga second hand, okay. Malipayo ng amon life until isa ka adlaw, may nag-abot nga mga pulis nga may dala nga warrant of arrest against sa iya. Involved siya sa isa ka investment scam, kag siya ang utok sini. Hindi kami magkapati, Tita Wilma. Ginarespeto namon ang amon amay, kag sa mga tao sa amon lugar, tungod mabinuligon siya. Abi mo ta, ginako yaman sa amon atubangan ang iya sala. Gusto ya lang kuno kami magaan, matagan guro, magaan sang maayo nga palaabuton. Ang pagdayaw kag respeto namon sa amon amay, gulpi lang nga nadula. Ang amon amay gali, isa kahuwaran kag respetado nga tao, kag isa katao nga tiko ang pananawan sa kabuhi. Ina ang pagtanaw ko sa iya. Priso subong ang amon amay, sa sala nga wide-scale estafa, kag padayon ang hearing sa kaso. Wala naman kami nagabisita sa amon amay sa prisuhan. Palatandaan, sang pagkadula sang amon respeto, kag pagpalangga sa iya. Pero ta, kon kisa, ginasuknaan ako sang akon konsensya sa akon attitude nga ini. Bisan ano nagagwa gid ang balatyagon ko bilang anak para sa iya. Pero ano bala ang akon himuon? Ini ang rason kun nga ginpadala ko ini sa imo, Tita Wilma. Nagapangayo ako sa imo advice, kag kabay, makahatag man ini leksyon sa iban. Ako ang iya kamanghuran nga bata. Salamat gid, ta Wilma. Sa imo, Leon Joy, una sa tanan, madamo gid nga salamat. Kag salamat man nga gin apid mo ang imo man cellphone number. Kay siling mo, kung basahon mo gid man ang imo sulat, i-message ko ikaw para diretso mo nga mabatian. So hoping
nga ara kagid nagaupod sa aton karon nga hapon. Sa kutob man nga masarangan ni Tita Wilma. Una-una sa tanan, ang concern sang imo sinisulat amo ang imo amay. Ano ganing amay? Ang aton amay among haligi sa aton puloy-an, provider, kag syempre, kung tan-awon nato, nangin single parent siya tungod sa pagbiya sang inyo iloy sa iya nga suno man sa imo, nagupod sa iban. Kung lantaw naton that time, ang imo amay, dismayado siya sa kabuhi, di ba? Pero tandaan mo lang, ang aton amay sa kalibutan, isa lang. Ang dugo nga nagapanalaytay sa iya kaugatan, kag sa inyo nga tatlo niya kakabataan, isa lang. Kung na naman na matugda ni Tita Wilma sa imo in Dalian Joy, ari anay isa kaambahanon nga aton man ginadulot para sa imo. From a distance, the world looks blue. Time from a distance from Betty Midler para man sa aton sa nitag padala sang sulat sa karon nga hapon nga nagpatawag kay Leon Joy. Sa liwat Leon Joy, salamat kag salamat gid, na? Ang amay since nga siya ang nakasentro sa liwat, sulito ni Tita Wilma sa imo sini sulat nga ginpadala diri sa This Is My Life, kag ara siya subong sa sulod sang prisuhan, nagapangatubang sang kaso tungod sang ano tong siling mga kaso gani. Yes, so Tita Wilma, wide scale estafa kag nagapadayon pa ang hearing sang kaso batok sini sa iya. Pero tandaan talang Leon Joy, kamo nga mga anak, kamugid lamang ang makapabatsyag sa nga makapabatsyag nga mangin maisog ang inyo amay sa patubang santanan. Na? Although nga iya nagin man gin ako, ang iya kasalanan, kinahanglan gid niya ang inyo man panahon,
kinahanglan man niya ang inyo pagpalangga. Kay kung ako patanawon sa pihak nga bahin sa inyo pagtanaw sa inyo sini amay, nga suno sa imo na dula ang inyo respeto sa iya tungod sang inyo na diskobrihan nga iya ginahimo lamang para kamo mapaeskwela kag matagaan sang maayo nga palaabuton. Kung akong patanawon sa piyak nga bahin sa nasiling ko na huwaran siya nga klase sang amay, gintindugan niyang iya pagkaginikanan sa inyo nga 3 ka mga kabataan, salaman ang pamaagi sang iya pag hatag sang kinahanglanon para sa inyo. Salaman ang iya pamaagi sa paghatag sang maayong edukasyon para sa inyo. Ginako man niya ina, pero hindi dapat nga inang mangin rason nga madula man ang inyo pagpalangga sa iya, nga madula man ang inyo pagsuporta para sa iya. Ipabatyag sa iya, ipabatyag ninyo sa iya, nga ara kamo, pakig-unong sa iya. Kag ara kamo, nga nabalaka sa iya. Kag ara ang inyo suporta para sa iya. Hindi sa iya ginhimo, suporta sa iya nahamtangan sa karon. Pagpakita sang inyo pagpalangga sa pihak sang tanan. Kay dumdumon man ninyo ano man siya, tatay niyo gihapon siya, ano man siya, ang nagapanalaitay sa inyo kaugatan, kag sa kaugatan sang inyo amay, isa lang. Pamilya kamo gihapon. So, kung kamo nga 3 nangin professional na, kag sigurong iban sa inyo may pangabuhi naman, kung ano man ang naabtan ninyo subong, ina, tungod sa iya, dumdumon nyo lang ina. Sa nasiling na ni Tita Wilma, salaman ang pamaagi nga iya gingamit, pero na labot niya kag nahatag niya ang maayong edukasyon para sa inyo. Kag wala sing bisan sino nga makabawi sina sa iya. Wala sina sa may makabawi sina sa inyo, di ba? Wala gid sa may makakuha sina sa inyo kung ano man ang naabtan ninyo karon sa kabuhi ninyo. Masiling kamo ginakahuya ninyo siya tungod amo ina. Oo, natural ina, normal ina nga balatyagon sang kabataan sa pamaagi sang amay nga pagpadako sa inyo tanan. Pero hindi ta mapabalik ang tanan ka magsiling kita nga bisan pigado lang kami titawe, bisan ano lang malabutan namon titawe. Hindi tanan na mapabalik ara na ina, na? Kag kamo ang magabag-o sina tanan. Kay ang kamatuoran masakit pero hindi naton mapabag-o ina tanan bisan ano pa ang himuon naton. Kundi tadlungon, buligan naton, kag ipakita naton, kag ipabatyag naton kay tatay ninyo. Nga bisan sa laang iya ginhimo, yes, ginhinulsulan niya, kag ginbato niya, ginadmiter niya. Pero mga anak, hindi ninyo pag idingot or idalok sa iya ang inyo pagpalangga bilang kabataan. Kay nga, ang ginhimo sang amay ninyo nga pagsakripisyo kag paghimo sang sina nga bagay, palatandaan sang sobra-sobra niya nga pagpalangga sa inyo bilang isa ka amay. Nami naman to nga nagsugod siya bilang isa ka basurero, tawag di ba? Kung may junk shop ka, kaya panipon mo tanan nga mga basura mo, or ang tanan nga mga basura nga natipon man sa mga nagapanipon sina para may bakal man sila buga sa imo nagatupa kag ikaw man ang nagabaligya sina junk shop, di ba? Tandaan nyo ang iya kinitaan dira kag siguro pag taas-taas na sang inyo sining kung pagtaas-taas ang level sa inyo pag-eskwela, dogin budlayan siya kag nagsulod sa pensan niya ang amo iyang hilimuon pagmaligya sa masiling used car, manabalad, mga dealer ka sa mga second hand ng mga salakyan. Pero isang uli nangin scam, nga siya man ang kahimuan, kag wala man niya ginatalikdan, kundi iya man ginadmiter. Pero ang kamatuuran is, nakuha ninyo, naangko ninyong inyong sitwasyon nga inatungod man sa inyo amay. Diba? Gani, bisan ihaboy ninyo mga diploma or mga trophies ninyo nga mga nakuha dira, mga diploma ninyo, mga certificates ninyo, bisan panunugon pa ninyo ina, wala.
kamusang mahimo gyapon indi naton mapabago ang tanan, ha? Okay, kag dumdumon gid ninyo bisan magkainano tub-tubsan o abi ninyo kinahanglan kamo sang inyo amay, kinahanglan sang inyo amay ang inyo pagpalangga. Suwestyon lang kay halin kay Tita Wilma, inday liyang joy. Bisitahin ninyo siya. Bisitahin ninyo ang inyo amay, kag ipabatsyag ninyo sa iya ang inyo pagpalangga. Siguro na batsyagan nyo man ang iya paghinulsol, pero ina, tandaan nyo man, nga nahimo niya tungod man para sa inyo pala abuton. Hindi na natin mapabalik ang tanan kung magsiling pa kamo sa inyo kaugalingon. Okay lang, Tita Wilma, bisan pigado kami. Okay lang, Tita Wilma, kung wala man kami katapos eskwela, kung wala man namon nalabot ang among sini, kung tani wala lang ginhimo, kung tani. Ha? Ara na ang tanan sa nasiling na ni Tita Wilma, hindi naton ina mapapago. Binagbinagas ang maayo. Nagahambal ikaw nga daw gina sukot, do ginasukot ka sa konsensya mo, di ba? Tungod, ginpalangga niya kamo. Balikin nyo sang pagpalangga ang ginhimo sang inyo amay, despite sa mga hindi maayo nga nahimo niya. Kag pangamuyuan ninyo siya. Pangamuyuan ninyo siya, bisitahin ninyo siya, ipabatsyag sa iya ang pagpalangga. Alas 2:39 Action Radio Philippine Standard Time kabay pabisan paano nakatandog kita sang imo balatyagon in Dailian Joy, eksplikar mo sa duwa mo kautod bisan ikaw lang kun hindi sila kadtoi si tatay sa sulod sang prisuhan. Si Tita Wilma magabalik upod man ang pila ka mga opinyon sa aton mga palangga nga mga tagpalamati pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga commercials. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan.
radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo. Padayon man si Tita Wilma sa This Is My Life. Yes, nga aton man Dr. Pinoy Squalene Capsule nga 100. Ara si Miss Bell nga mag-entertain sa imo man mga palamangkutanon. Kag pwede na iton mabakal ang Dr. Pinoy Squalene Capsule sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar. Available sa tanan man nga Sincere Drugstore, Negros Grace Pharmacy, kag subong man sa tanan nga The Generics Pharmacy. Ang Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated nahamtang sa Art District sa may Lopos, Mandalagan. Alas 2:45 na, relax lang anay kay ti ang aton sini letter sender sa karon man nga hapon ang pila ka mga reactions, no? Pila ka mga reactions sa aton hotline kag sa aton man Facebook Live aton man iga hatag. Basahoy na ito na Tita We, kay hambal di gani sa aton text hotline. May nabasahan ako diri kay Ina. Siling ni Miss Heaven, mayong hapon Miss We, sa letter sender. Bisan ano pa na siya, tatay is tatay. Kag hindi ina maislan. God bless sa inyo. Salamat gid sa imo Miss Heaven. Kag hambal man ni Miss Nonelyn Sandag Valles, ma-advise ko sa sender, hindi ka magdumot sa amay mo. Diyos gani nagpatawad para sa itong tanan. Ginhimo man tani kamay, kaso nabudlayan siya siguro mangita. Obra kag kwata syempre, kay may edad na siya, desperado siya sa pangabuhi. Okay, natabo na ina, pasensya, hinalang ang amay mo. Pray na lang kay God nga makagwa siya. Kag tinguha na lang sa pangabuhi ninyo. Maluoy ka man, bisitahi siya. Labi na gid sa maabot nga Pasko. Labi na gid kay Pasko na kaunta mais nga tinanok, madamo gid nga salamat Miss Nonelyn Sandag Valles. Okay, siling di gani na 6421 to Leon Joy. You should be mad of his sins, but pray and love him still as a father. Help him in his present state. Halin from Tita Cora of Cabangcalan City. Tita Cora, thank you so much. Maayong hapon lang dira sa imo. Para sa letter sender, bisan ano pa da ang amay mo na siya. Amay mo gina siya gihapon, kay wala kita kalibutan kung hindi sa aton amay. Halin na ka Inday Lenny sang Lagasan, 8560. Madamo gid nga salamat sa imo. Good PM tawe. Sa imo anak, oo, tama ka, kalain tuod ba tiyagon nga ang aton nga ginaidulo nga amay, may matukiban kita nga may malain nga hinimuan. Ako man nakaagi sina, pero sa gihapon amay tagid sila. Kag kinahanglan ta at tubangon ang tanan. Kay sa gihapon amay tagid sila, hindi na ina mabag-o pa. Ang kabuhi naghalin sa ila. Salamat Tita We, 5119. May damo man nga salamat sa imo. Ang hambal pagini 2261 or 2269, tawe, advice ko,
O makomment ko, tuktukon lawas mo di kakabalo sa amay mo. Duds duyo ni. Duds gaduyo-duyo. Kagida guro. Duds mo. Na? Okay. Salamat gid ka. Gamayong hapon lang dira sa inyo. Okay, pila lang ina. Mayari pa gani. Mayong hapon sa imo kay sa itong letter sender para kay Alian Joy. Panumdumagid nga isa lang ang aton amay nga nagapalangga sa iya mga bata. Salaman utama ang ginhimo iya ina para sa mga anak niya. Himuon niya tungod sa palaabuton sa iya mga anak. Paghangop kag pagpalangga ang iya ginapaabot sa inyo. Kag hindi dapat naton ikahuya. 9260, may damo gin nga salamat. Indalian Joy, may damo pa kontani pero ang aton sini oras hindi naman magpasugot. But anyway, kabay pa nga bisan paano masanagan man ang pamensaron, matandog man naton ang inyo balatyagon nga mag-ululutod, bisitahi si tatay sa sulod sang prisuhan. Ilabi na nga nagahilapit husto tong hambal kay ina ni isa naton ka upod nga tagpalamati karon nga hapon kay Inday Nonalyn ilabi na gyud nga panahon sang Pasko. Relax lang ka mo dira, mabalik pa si Tita Wilma para sa aton horoscope pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga commercials. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Madasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mayong pagpamati, kag mayong mga pag-upod sa aton karon nga hapon, kay Gigi and Buena Vista Kilantang. Salamat kid. Kay Dambor Herrera Claud. Hi, Tita Wilma. Gawa gid. Good PM monitor lang ko dia. Ed Hilado kay Yusoy Iligan Chai. Salamat gid. Mary Mordice Manlegro, thank you so much. Kay Ed Tapia, pa-shout out naman kami. Di kamusta lang dira sa inyo? Kay Eddie Labirua Tapia. Sa inyo salamat gid kag mayong hapon lang dira sa inyo tanan. Kag kay Lin Tolentino, kag kay Red Ruby Hinovia Maming, kag kay Mel Robles Morales, salamat gid kag syempre kay Mary Mordice Manlegro, thank you so much ma'am. Relax lang anay dira kasi Tita Wilma magabasa na sa ngayon horoscope. Para karon nga adlaw Miyerkules, Nobyembre 20, tuig 2019. Sa mga Scorpio, ang mga natawo Oktubre 24, tubtub Nobyembre 22. Scorpio, hindi ka na magpalibog or hindi ka man mag-rattle. Sa advice nga mabaton mo karon nga adlaw, kinanglantunan mo ang naiina sang maayo, binagbinagon mo, kung ano ba lang dapat mo himuon, antes man ikaw magdesisyon kag maghulag. Posible may isa man ikaw kaabyan nga manghulam kwarta, pero dapat mo ina balibaran suno sa imo horoscope kay sigurado madugay o kung base hindi ka pa mabayaran. Maswati mo nga numero 8-16, 20 kag 26, lucky color aquamarine. Sa mga Sagittarius naman, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21, nabutang ikaw sa karon sa tunga-tunga. Sa masiling bala naton importante nga pagdesisyon gani Sagittarian, tun-an mo sang maayo kag kinahanglan ikonsulta mo man sa mas iya nga nakaintyende kung ano ang dapat mo himuon antes ka magpadayon. Okay, maswati mo nga numero 16, 20, 31 kag 42, lucky color maroon. Sa mga Capricorn, Disyembre 22, tubtub binaro 19. Kung may ginaplano ikaw, umpisa higalayon. Problema nga ginaangkon mo, may kasulbaran ni na Capricornian. Inang mga hinakit, personal man o kung may angot man sa trabaho mo sa nakaligad, abi mo kung ano, magahagan-hagan ina, kag madula ina karon nga adlaw. Bisa nahibaluan mo nga husto ka Capricornian, hindi ka lang magpasilabot sa pagdesisyon sang iban, gets mo? Mas swerte mo nga numero 4, 19, 21 kag 39, lucky color purple. Sa mga Aquarius naman, Enero 20, tubtub Pebrero 18, araya sa husto, na? Sa husto nga posisyon ang imo palang abuhian. Wala problema na tungod sa imo pamilya o kung sa imo palangga man karon nga adlaw. Dako man ang pagsalig mo sa kaugalingon, kag positibo gidiya ang dalagan sang pamensaron mo para sa imo trabaho. Maswerte mo nga numero 10, 14, 35 kag 36, lucky color blue. Sa mga Pisces naman, Pebrero 19, tubtub Marso 20, ang pagpalangga, Piscean, hindi na makita sa hambal-hambal lang. Mapamatudan ina sa buhat, di ba la? Gani subong ang tion para sa paghatag sang regalo sa imo pinalangga. Mangin happy man ang imo love life karon nga adlaw. Kag diri mo man makita nang matutuod mo nga abyan tungod sa sitwasyon kung kaisa nga mga kapiutan, no? Kapigaduhon, kabudlayan, makita mo kung sino sa ila ang
pure. Maswerte mo nga numero 8, 16, 19, kag 30, lucky color dollar green. Sa mga Aries naman, Marso 21, tubtob Abril 19, ang imo pagtinguha Aryan, dugang ipagid, dugangan mo man ang pagpangamuyo mo para nga makalikaw ikaw sa bulilyaso na tungod sinang imo proyekto. Halong ka man sa pagpakigangot pagi sa komunikasyon, kag pagpakigangot mo sa iban, tungod nga ang palangga mo, imunan karon nga adlaw kag hatagan ina sang lain nga kahulugan. Mas swerte mo nga numero 6, 14, 16 kag 24, lucky color green. Kadto kita sa zodiac sign nga Taurus, sa mga Taurian, Abril 20 tubto Mayo 20. Likawan mo nga makigbasol dira, magbinasulay bala, hindi ka na daiya. Kay nga, posible nga magabunga ina sang lainay man sang buot. Ang partner mo, bana mo or asawa mo, kung nobya or nobyo mo, wala gid sa mabulig sa imo, kay nga wala siya makahibalo kung sino bala ang dapat niya apinan. Hulata ang husto nga oras kag kahigayunan sa gusto mo matabo. 10, 12, 14 kag 31, mga maswerte mo nga numero, red is your lucky color. Sa mga Gemini naman, Mayo 21, tubtub Hunyo 21, cool ka lang, amo nang kinanglan mo karon nga adlaw. Dapat mo gid inahimuon para nga wala sang balatyagon nga masakitan. Ang sulod naman sa imo puluyan, among matagaan mo atensyon karon nga adlaw. Galing irritable ka, mainit ang ulo mo subong adlaw. Kaya nga, paninlo diri, paninlo dito, dugangan pagid sang mga makahang nga mga tinaga, nga mabatian mo, ti amo gina makaengkwentro mo ya karon nga adlaw, gani, kalma lang. 5, 12, 25, kag 31, maswerte mo nga numero. Empire Gold is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, imponto, alas 3, sa ito na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo.
ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Plan libre sakay. Okay, sa itong mga kauturan dira nga nagasaulog sa ila kadlawan karon nga adlaw, happy birthday. Karon nga adlaw sa mga nag-celebrate sa ila kadlaw November 20, 2019. Happy birthday and God bless. Happy birthday kay Inday Ashley Nicole Torifranca. Happy birthday kay Chornely Lipper sa akon sister-in-law. Inday, happy birthday. Kay Father Ricky Boy Atiliaga. Happy birthday man. Kag sa iban paginaton dira nga mga kauturan nga nagasaulog man sa ila kadlawan karon nga adlaw, happy birthday and God bless. Syempre, a good life, good health para sa tanan and more blessings. Happy lang. Okay? Kag syempre antes man ang tanan ang aton Zenton Plus Coffee Mix para sa aton pagpangapi para sa aton sa ni coffee break every afternoon. Ang aton nga kafe nga swabe nga rawan, swabe ang timpla kag swabe ang sabor. Tandaan nyo lang sa isa katasas ng Zenton Plus Coffee Mix nga mainom ninyo, may magkuha na ka mga vitamins and minerals, may insoluble fiber pa nga mong nagatinlo sang aton sinikolon ukon atay. Gani go na, pwede naton ina mabakal dira sa mga tsindahan sa inyo lugar kag diri man sa amon, kag pwede naton ina mabakal online. Pwede ka mo makabakal online kag pwede ma-deliver man sa inyo. Siyempre, alang-alang isa kapak lang damo-damo ina. Kung kamo ang mag-login man sa www.kagpwede
kalusuganyan.ph. Inagani sa fan page iya Kalusugan yan. Okay? Tandaan nyo lang nga ang distributor online sa Zenton Plus Coffee Mix amo lamang ang Doc Samaritan Alternative Wellness o kon Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag ang Klinika di Alternativo Medicina. Kadasig sa aton oras pero alas 3:08 na gani si Tita Wilma antes man magpaalam sa aton pagpangalagad karon nga hapon sa This Is My Life. Pila na lang Tita 35 days more to go before Christmas Day and 42 days before New Year's Day. Ang ato naman quote of the day nagasiling, wise sayings often fall on barren ground, but a kind word is never thrown away. I can't say goodbye. Pasensya na sa aton mga kauturan nga wala naton malabutan ang inyo sini mga mensahe pero ang aton man pagpasalamat sa inyo tanan sa pagupod kay Tita Wilma karon nga hapon. Kag salamat man sa akon mga partners sa technical control, Action Noel Pinila ng among Chief Engineer, upod man kay Action JM by Kin. Kag siyempre, sa ngalan man sa among Station Manager Action On, di mala magbanwa Productions Chief Action Rex Cantong. Tubtub naman liwat buwas. Si Tita Wilma nagapasalamat. Standby sa matawang mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon